Art may aga sa tanan nga nagapamati labi na gid sa tanan nga mga kasimanwa ko sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Yes, Mayor, nagtawag ko sa imo kay i-check ko lang. Nano ini ang reported nga nahulog nga bakod sa ginakayong taytay man? well, sa tanan no, narumpag ni amo ni siya ang pika-pika o retaining wall sa Mm. approach sang tatay sa Aktuan sa Barangay Pandan Don Salvador Benedicto. Kaso pandadon. Mm. Yes, kag natipag ini bangod kay nagbigay no o kung narumpag ang iya mga pika-pika. Okay. Siguro yala ni kaugalingon katon ang parumpag sa iya dala na ang kapugaton sa ako siguro. Mm. So anyway, ako na siya kag dadala ang pagkarumpag niya, dadala ang bako nga may operator pa ging kaluyan nga daw wala man Ay sus. ano gid ang tamaan gid operator do normal lang ang mga injury. Minor lang, no? So, ara gid siya gali yan. Siguro, kumo nga daw may movement, nagahulag ang bako. Basi amo pagituing, kapin pag nagainulan, basi naghumok bala ang foundation ni Mayor, no? Ati, yes, ati si paron na part yung ulan, kaya tinatan mo. Gani. Tapos, tangan niya sa pag-ibasol sa ulan kung amuna kay balok ka, hindi ta niya mapungkat tangitan. Siguro ang kapikawon gid sang design sang pag-retaining wall sinagurong masiling naton dira kay tiway matada. Wan ako hindi ako engineer pero kaduwa na ni Apunat mo. Ay sus. Kaduwa na galingan na tipag? Yung una, mabasol-basol tapat to kay makusog ang inulan kag daw may bagyo to sa nagligad bala mo. Di namin tapapro ini subong sa bago pa man inulan no pa magin man sang bagyo gid nga. So kagkagapon nga adlaw ga tulutalite man pero hindi gid niya makusog. Sa retrato dagani sa do ka haya. Duka silingkungan duka pugakay sa foundation nga silingkung nga nano ini nga natipag ni sa iya man. Ati amo na siya start what kita sinadiguro tudlo goro kundi mga responsable sila. Wala mang posible either from DPWH nga pigaw design gati kapila na ni kaysang una pagid madumduman ko action art no diri dampi sa may lantawan bala sa may waterfall sa Malatanog datipag man dira amo man nga design bali nga design na tapika sang bato wala ini pundasyon wala sang haligi wala man sang beam no kag wala man sang kapilyata kundi iya lamang kaugalingon hindi natatani magkuhan kay sa piyak to nga probinsya labi na gid sa probinsya sang Cebu sa ginalabyan naton dira makita mo man ang design nila skillet dalan nga may haligi may beam may kwanti ambot kon amo gimana ang design nila ti sige lang under gani kamo sa engineering district sa ding gani kamo nga na folder mayor nga district office sa bago hindi diri pa kami sa Matabang pero at Talisay okay kami nga may ara na kami sa First Congressional District. May ara na kami San Carlos. San Carlos. Headed by hindi ko magsala si Engineer Horby pabala mo. Okay. Pero hindi kaduwa na tabo tapos hindi taman ni mabasol actually ang contractor man kay tigadro obra man lang contractor sa final design sa sa disenyo sundon niya balang na contractor man, may mga engineers man siya nga. Okay. Kasi sa conforme, pwede yan kaginipan pa doon. Pero dati magserbe na ng eleksyon guro nga kung amo ni nga design kahuyang ini. Pag mayo pa lang nga amo lang nang natabo, kag kaduwa na ni natabo be. Diyos. Patani no leksyon ni sa tanan labi na gid sa mga natungdan. No sa DPWH kag sa kontraktor. Okay. Budlay niya mayor kay ginagyan niya sang mga salakyan tanan halos na karon kun may mga bugat nga mga kargos nga maglabay na kang magbalintong man. Ti amo gan lang sus. Likaw da kitalan na sa ginatawag. Gani alangan mo malikaw tuoda. Oo ti ambot kun ti kay kaduwa na ni kabay tani sa ikatatlo nga pagliwat-liwat. Matarungon na ni. Pangabay na on. Siyempre madisyada karon karga naman sa tugang kita sang banwa sang Don Salvador no.
Galing ka makita sang disgrasya sa tanan kiti nabigat to. May basman. tapo naman. Oh, so amo na siya. Okay. Aha. So wala nang pagabay naton nga tarungon nilang obra nila palihog. Gani. Sige lang, Mayor, kay itingwaan ta nila buton DPWH namon na we will try to contact them para nga maplastar tani kay kabudlay to na. Anyway, Mayor, thank you. Gid why isubong why man ya problema no sa mga kuan mo da sang nagasigi tinong paulan. Ano ang mga measures ginahimo sang munisipyo subong sa possible nga pagtuhaw sa mga landslide sa area mo? Una sa tanan na Action Art no, standby ang aton na rescue team no kapag punde kung ano man. Kag titoy tubig na nigit sa tanan na nato hindi tani mapukan mag tapos sige ini sigululan gid yan no. Okay. Sa tanan man nga mga motorista ti pag no maginahinay lang no kag chikon gid perme ang kondisyon sang inyong lakyan antes biyahe ang inyong mga peno, ang inyong mga sugada, ang inyo guma, siyempre, no? Hindi ta magkumpiyata sa kapasidad sa salakyan, anong persa. Kundi salit kita sa mahinay kag tayuyon pagpadalaan. Mula na so, mula na action. Sige. Mayor, salamat gi sa tiyempo. Good morning and halong ka permi. Okay, dito ka na. Kabuhay. Salamat. I-check ta niya no sa taga